Mga Kapuso, kapin 700 ka siklista nagpasakop sa Bike Fun Ride kadungan sang National Bike Day nga ginhiwat sa Iloilo City. Iloilo City LGU, mas pasanyugon pa ang biking sa syudad. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Most bike-friendly city in the Philippines, Iloilo City. Ang ini nga titulo kag pagkilala liwat na naman nga ginpamatud-an matapos ginabanta 700 ka mga siklista ang nagpadyak sa 21 kilometros sa mga dalanon sa syudad sa Iloilo sa ginhiwat nga Bike Fun Ride sang Sabado. Ini kabahin lang sa mga aktibidades sa pagselebrar sang National Bike Day 2023. Para sa 73 anyos nga si Danilo, sa tagsa ka tion nga nagabisikleta, naga-feeling and looking young ini. Active ka man bala. Para ang edad mo, hindi mo mabatyagan ang epekto. Ang pagbike dako nga bulig naman sa mental health ni Alan nga 10 na ka tuig nga nagabisikleta. Ang biking ya makabulig na sa imo nga ano, no, nga sa physical and mental mo. Kay syempre, kung ga-bike ya, ang nature mabatyagan mo, kag nami ang mga ambience kung ga-bike ka. Nag-bonding, camaraderie, brotherhood na improve sa Iloilo. Kung may fun bike ride, may circuit race naman nga ginpasakupan sa ginabanta 500 ka mga siklista sa nagkalain-lain nga category. Preparasyon ini sa mga Ilonggo bikers para sa kompetisyon sa national level. Ano pa ang mga skills sa kabataan ta when it comes to racing? Kay subong ga-level up na kita sa mga national events. Bisan pa tuman kuno ka-challenging ang pag-host sang amo sini nga dako nga kahiwatan, proud and happy sa gihapon ang LGU nga natigayon ini. You have 11 kilometers of protected bike lanes. You have the Esplanade. Lauman suno sa alkalde nga mapabilin nga bike-friendly hindi lang ang mga lugar, kundi mga tawo sa syudad sang paghigugma. Find ways and means to improve the bike lanes, to provide more protection, to plant more trees para nga may canopy of leaves para nga may shade ang aton nga mga bikers. Subong nga tuig, liwat nga ginkilala ang syudad bilang isa ka bicycle-friendly city sa Pilipinas, subong man Gold Awardee sa Mobility Award sang ikatlo nga higayon. Upod kay Romel Borquia, Kim Salinas, One Western Visayas.